balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Miyerkules pitsa 3 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter, entre, hospital reports. Mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal kapin 300 ka mga persona magapabakuna sang Moderna sa Negros Residences subong nga adlaw. LGO Bacolod may pundo na para sa ladder prize nga paghatag sang kas nga insentibo sa mga Bacolod Centenarian. 8 kasugarol na dakpan sa pabulang sa 4 ka lugar sa probinsya. Maayo nga performance sa bago nga hipe sa Police Station 9 ginalauman sa Bacolod City PNP Director. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag sa Malacañang nga madamo sa miyembro sa National IETF ang pabor kakaso na pag-usar sang face shield sa indoor bagod sa paglubo sang COVID-19 nga kaso. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, iya ginakompirmar nga magod sa paglubo sang COVID nga kaso, ginatalakay sang IETF kun ipadayon pang pagsuksok sang face shield. Ginklaro ni Roque nga bisan madamo ang nagasuporta nga di magsuksok sang face shield pero wala pa sang desisyon. Para kay Dr. Edsel Salbanya sang UP Manila National Institute of Health, ang pagsuksok sang face shield ang mayara sang benepisyo. Ginpahayag man ni Salbanya nga dapat masiguro nga nabakunahan ang tanan antes kakason ang face shield. Daw ang tanan-tanan nga ginarangkada sa mga maalam nga mga personalidad alin sa barrier sa mga salakyan pakadto sa face shield daw mangin walay pulos ini kung kakasuna kung anugid ang nabulig sining face shield gani. May face mask ka na, may face shield ka pa. Para sa akon, kung makapaayo man lang para sa aton ikaayong lawas, nga hindi. Antos-antos lang anay. Tub-tub nga mag-abot ng adlaw, nga makakas na ka mag-iskirda na gid ang kagaw, nga hilway na ang tanan, nga hindi matapikan sang virus tuga sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Muning ladakay Manjo Arniho. Dira kay Ruming Estrabon Hidilanga. Good morning, Ruming. Morning kuno sa kay Ruming Hidilanga, Talaban, Himamaylan. Gamonitor man nagapangapi. Kay Epre Pilar Hosto Mendoza. Good morning, palihog lang. Hosto family kag belated happy birthday. Dira kay belated happy birthday. Bawa
Gasulod ang iban ano pa daw hindi naton mabasa gilayon kay Bilgar Coringo. Sige, kay Hinilda Ordonez, good morning man. Kay Maria P. Lobaton, good morning. Monitor sa City Village, Barangay Kabod. Ukon kabog, tamiya kong akon bana kay Samuel Lobaton. Gapamati, gid siya. Areglado, balikan ko kamo pagkatapos sini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Padayon Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagpasalamat sa Philippine Standard Time, las 4:12 na. Panilagan ta ang palibot sang syudad sa Bacolod. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon. Aber, ang ilan na obserbahan pagkatapos ang All Saints Day kag All Souls Day. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ka mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa syudad kag pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod masyado katawhay. Ginapalibutan kita Action Fred sang galom base dugay-dugay ni base bala mag-ulan. Although may ara daw mabatsaga mo ng pagka jutay lang bala sa ning Ju lang palang Action na Fred, no? Anong sa Ilonggo sining daw Ju o kun hamog sa Tagalog ni Action Fred mo. Oo, babatsagan mo man sa katugnaw, no? Sining kaagahon nga kung kaisa kung matugnaw ang kagahon makapapukaw sa kaugalingon bala kag magtindog kag magpangapina, no? Mayo lang, mayo lang. May kay wala nagtipyada ka magtipyada ko. Kalain. Ang dalanon Aksyon na Fred sa syudad sa Nasilingtan masyado ka tawhay, no, sa sining kagahon pila ka mga kauturan naton mga street cleaners ang mata-mata sa pag-exercise pagiman sa sining paglimpyo, no, sa sining kagahon sa mga dalanon plus Aksyon na Fred may pila na kita ka mga kauturan man. I don't know Action Fred kung bukas na dugay-dugay o kung magbukas liwat ang check tanebe kung magbukas liwat ang mga patsyo kay October 30 to November 2 mong base bala may ara naman pila ka mga kauturan ta nga naghahanda naman sa pagbisita o kung sa mga wala nakabisita sa mga patsyo base pala mga Aksyon na Fred, no? Chikanta ni mag-uro adlaw. Lagi na naman Aksyon na Fred, may nakitaan kita sa mga salakyan di pa sa amat-amat naman sa pagbiyahe. Ginalantaw man namon ni Aksyon ani ang kwan bala Aksyon na Fred. Kung gingkakas na ang mga plastic barriers nga kung pag-away pa man kay November 4 pa man. November 4 pa. Oo. Ang iban siguro ko basi kung ginkakas niya. Amo man nagyapon kakasong ta na. Aksyon na Fred, tuod na kaya mo man ang observation sang patrol. Bisan nga magani mag-uro adlaw ara pa sa gyapon pero may iban gani iya nga way na ginasunod iban ginakakas na lang nga gani. But anyway may duha ni kabutang kaglanton ta ang mangina epekto sini kung magasaka naman si COVID. Kung magano po but kabay pa, no, amat-amat na batang importante the reaction Fred ang safety and health protocol para gidya nga mas makasiguro ang aton mga kauturan nga mas mangin safety sila Aksyon na Fred. Naglabay ang patrol sa may dalan sang Gatuslaw masyado katawhay even ang dalan sang Rizal. Naglabay man kami ni Aksyon na nani antes kami kuha namon picture pila naton ka mga kauturan bala gabantay man sa regional hospital ang especially sa ER kahulat gid sila yaho nga malawagan ang ilay sini nga pasyente luoy man kita gani sa ibang Action Fred kay kisa mat sa katuyo na bala dara lang gyapon sila sa sagwa kapin pagidya nga ang iba niya nagkatulog na ng gani sa simento ang ila sining nagaserbi nga banig amo ang karton Aksyon na Fred, no? So ang observations ang sa masyado katawhay by the way balikan ta ato sining mga kauturan extra nga paggalunga sa pagdala sang salakyan
kaya masyado katawhay ang aton kaagahon. Ang observation sang patrol, ginadulong sa inyo sang live. May mata vitamin D. Rekta sa patrol, redaksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, kay Sherwin Hugos, nagamonitor si Murina Esconde sa Russia sa barangay Sibukawan, Isabela. Kay Joel Abansinya, good morning, shout out lang sa pamilya Norbe sa Libertad Barangay Mailom. Kay Cherlen Arnaiz, good morning. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning man, watching live. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning. Tamyaw ko bata ko si Maricon Castillo, kag Gloria Moreno, ga-monitor sa Libanon, God bless ko no. Kay Marlon Villaruel Mendoza, happy birthday. Kay Ramonito Heriane sa Sinda sa Labangka. Kay Ramonito, happy birthday gid. Kay April Banaag, good morning. O sige. Kay Angela Liarte Gayundato, good morning man. Kay Ima Alquila Kitchtorn, good morning. Watching live from Sweden. Ano ni si Ima Alquila Kilstrom ni? Kilstorn? Okay. May mutaran ta na Mayo karon kung anong pag-pronounce na. Kay Star Mayo, good morning. Oh, sige. Grabe ka tugnaw gidire. Soso. Baw mag-snow na dire. Perte no? Grabe winter na dito. Siling ni Star Mayo. Dalaan talang guro to kudinsada ay kalain. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Ibilini Pamusino, good morning. Naga-monitor sa gihapon. Reglado Baw puerte. Daw na hidlaw matano kung may mga kulukwarta kita lagaw matato sa nagaulan na nga yelo. Morning kay Judge Snap Diamante, kay Betty Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO. So to Raul Alibugada, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo gapangapin na ni. Kay Councilor Rone Torino Sandon Salvador Benedicto, kay classmate ko Iprempo Pirada sa Merkado sa Sumaga monitor na si Philip Bilisa sang Murcia. Ba't di ko madlaga ni sa konsihal? Dira kay Marvin C, kay John Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilya gabugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4. Si parang istoy querido, abi bangon na kag maaga. Walking, kay aga na ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na, kay Martin Aliling. Siling ni Star Bayo, pwede pang halo-halo. Ba, halo-halo ha. Kay Oliver si Vlog, may lang nga pagpamati kay Pingping og Damen sa Bukana, Ilog. Mabalik ako pagkatapos ni.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag Action Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Libre nga medical check-up, libre Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Tikang sang panahon, low pressure area. Nasiplatan naman 45 kilometro na bagatan na sidlangan sang Tagbilaran City, Bohol. Amihan ang nagaapekto sa Luzon. Western Visayas, lakip ng syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sang bagal-umon nga langit nga pagpangilat bangod sa low pressure area. Mahinay tubtub kasarangan nga hangin, gikan na aminan sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Munin na kay Banista, Star Mayo, Jenke de Alagdon, kay Ibon Busher, Miralyn Tibag, Noel Amar, kag Alex Montisa, inatamyaw kamo ni Milili Oligo. Si Angela Liarte gayon dato, tamyaw kay Mac Lauso, sang Saudi Arabia. Ba, salamat gid kuno sa imo nga ginpadala. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire ko my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo bisa nagtamo dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa muna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas hindi siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arap na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati
sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38. Oy, 52 kadlaw na lang Pasko na, 59 días na lang saylo na kita sa tuig 2022. Mayong balita, siling sang gobyerno, pwedeng karuling, pwede ang daigon sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na, naglabot na sa 143,064 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nakarecord sang 108 kahapon nga adlaw Martes. Sa bago nga kaso, ang Negros Occidental nakarecord sang 73. Bacolod City 20, Iloilo City 7, probinsya sang Iloilo 6, kag Capiz 2. Nadugangan sang 442 ang recovery, sa diin ang Bacolod City nakarecord sang 302, Iloilo 61, Aklan 40, Guimaras 17, Iloilo nga probinsya 16 kag Antique 6. Ang Western Visayas mayara 129,475 kakabilugan nga recovery, kag 23 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,514. Samtang 10,040 ang aktibo nga kaso sang virus sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na, kay Imbong Jocampo ga-monitor siya sa Maaw. Si Linistar Mayo, thank you gikuno sa greetings ni Milili Oligo. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Ulib Tababa, mayong aga. Aksyon Radio, tagabago kag diri sa amon sa Cavite, naga-monitor pirme. Sige. Kay Jinky Di Alagdon, morning kay Mr. Biboy Villasor kuno, kay Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Oligo, Lily King, Rimar Suato, Imperial, Alma Oligon, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Marlene Diaz, good morning, dira sa Sumag, taga Sumag, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan,
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 4:46 na. Uy, gintalana na sang Election Registration Board o kon ARB hearing sa mga nagparehistro bala sa maabot nga Nobyembre 11 kag 12. Suno ka Election Officer Attorney Katrina Kanya, 8,210 ka mga aplikante ang ilan na akomodar sa extended registration humalin Oktubre 11 tubtob 30. Siling ni Kanya, sa Nobyembre 4, buwas ng adlaw ang posting sa notisya sa ARB hearing. Pagkatapos ang sining adlaw, magabato na ang COMELEC kung mayara sa mga petisyon. Ang ARB hearing ang ginapatigayon sa mga nagparehistro antes malakip ang ilangalan sa opisyal nga botante sang syudad. So ang botsilingon, sa laon pa ini sang COMELEC
kung sinong pwede makabutar sa tuig 2022 kag ang hindi pwede. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko
nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:55 na. Kay Edin Medinada, good morning. Tamyaw yakuno si Bimbo Arcilia sa barangay Binubuhan. Kay Rot Antiquinia, good morning da. Kay Madam Apin kuno, nagaluto para sa iya karinderya. Kay Jose Cerces Haliares morning, ga pamati kami sa GBT Warehouse sa shopping. Kay Franklin Tiluhio, good morning man. Pangapita shout out lang sa mga upod ko di. Sila ni Cesar Edrin, kag kay Raymond, kay Utay Benedicto da, tamyaw ko kanday Steve Madrid, Topper Palses, Cortes, Mano Jack Magbanwa, Dennis Fernandez, kag Bongbong Abel, sang Plaza Mart ang nagamonitor sa imo adlaw-adlaw nga programa. Thank you, Gid. Kay Chawok kag Game Farm, mayong aga watching from Barangay Alangilan. Diri kita, kapin 300 ka mga persona magapabakuna sang Moderna sa Negros Residences, subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalyo po si Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Magapadayon sa mga adlaw ang pagbakuna sa vaccination center nga Negros Residences sa unhan lamang sang Provincial Capitol Building. Suro kay Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Refrando Diaz II, nakaschedule ang kapin 300 ka mga vaccinis kon na mga persona nga magpabakuna subong nga adlaw gamit ang Moderna COVID-19 vaccines.
Ini ang mga panayon tubtubwas Huwebes. But still, sige lang yapon na aton nga vaccination nga rollout. Diri sa residences may ara man sa Wednesday, tomorrow, sa vaccination. About 300 plus ang inong bakunahan dira using Moderna nga vaccines. No? Thursday may ara pagit. Sa adult, Una darigin pahayag ni Governor Bong Lacson nga nakong paglaom niya nga pag-abot sa bulan sang Pebrero tuig 2022, malabot na sang Negros Occidental ang ginatawag nga herd immunity o konstanta porsyento sang target population sa bugos nga probinsya. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na, kay AJB Laho, gamonitor sa Gun Subdivision, kay Runa Antiquinia, muning ko na, kay Walter Agapa, nanindahan, kay Humalumina, good morning man, ba si Ibon Bosher, good morning, sa Germany ini siya. Sige, kay Milili Oligo, good morning, welcome Ma'am Ibon ko no. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning, taga Maaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na, kay Maverick Anton Diaz, sang Patria Village, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Wala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang-sinus rin ang nag-sagbig sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na alas 5. Baw, kubraho na kita kuno sa banyo sa Samar. Ano yan ang batyagon mo kung pagsulod mo sa banyo? Ga diwal-diwal ginang kubra? Sus por Diyos, por Santo. Kay Edwin Miranda Sr., good morning. Taga Barangay Minuyan, Morsia. Mabalik ako pagkatapos ini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
bugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Las 5:08 na diri kita mayo nga performance sang bago nga hipe sa Police Station 9 ginalauman sa Bacolod City PNP Director. Police Balita. Detalyo po di Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginalauman ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Artier ang mangin maayo nga performance ni Police Major John G. Liba. Si Liba Action Fred kung mabutunduman ang inbutang ni Martir bilang bago nga hepe sa Police Station number 9 bulos kay Police Lieutenant Jonito Pastrana nga ginsay luman bilang Deputy Police Chief sa Police Station number 2. Sunod ka Martir Action Fred, dapat ipadayon ni Liba ang mga programa nga nasaguran sang hepe sa Police Station number 9 para mapaluntad ang katawhayan sa 3 ka barangay nga nasakupan sini. Sunod ka Martir Action Fred, iya ginexpektar nga ang tanan nga mga hepe nga iya ginbutang sa mga police station ang mga trabaho sang husto kag sundon ang mga direktiba sang higher command sang Philippine National Police. Nag-report na din si Major Liba kasi ang atong mga tiniente o ay sila na sila, hindi pa gina sila pwede. Kung may major, gina-prioritize na kay para gina sa ila major kapitan. Ano gina-expect mo, Colonel, sa pagpungko ni Major Liba as Chief of Police Station 9? Yes, hindi lang si Major Liba, tanan man na sila ma-assign diri. Perform lang mayo, serve our constituents better or improve services no para ma-satisfy ang atong mga constituents diri sa Bacolod City. I heard do may mga kaming pang mga PCOs, Colonel, sa Bacolod? Yes, so Action Eric, may mga manugabot man, may ara man nga manug-transfer man, so pa we are waiting pa lang sa orders nila. Ang aton nga mga campaign sa subong Colonel, sige-sige gyapon na yan, no? Ang routine nga himo sang pulis na to, no? Yes, Action Eric, sige-sige na. In fact, pirada si Mana man to ng tigad, natapos naman to, so sige-sige mo na to ng campaign illegal drugs and other forms of criminality. Action Fred, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, Bacolod City Police Director sa interview sang Aksyon Radyo. Ini nga report, ginadurong siya sa Kalwan sa City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na kay Jeffrey Arcoyo, good morning, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Milvin Piñapel, mayong agaman, kay Jimmy Latido Sr., good morning, kay Dodge Dalida, monitor lang kami dia, sige, salamat gid, kay Art Tandoy, good morning, kay Anisito Libuon, kay Ame Agustines Baron, good morning, tamyaw ko pamilya Baron Agustines, kag sa tanan kapamati labi na, kay Elmer, salamat gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na nag-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsulod ko ito nagtamo dito at that time po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagtamo dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang among nga mga tagpala. Isya, hinubatin, good morning. Sige, kay Jerome Lipana. Oh, dali lang. Standby, anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta, recap sang Small Town Lottery First Draw. 14-3. Una nga bula, resulta 14 kag 3. Second draw, 2-34. Ikadua nga bula, resulta 2 kag 34. Third draw, 11-36. Ikatatlo nga bula, resulta 11 kag 36. Rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, ba tatlo ang bula kagabi. Una kita, 6-4-2, jackpot, 5,940,000. Ang resulta, in any order, 30, 15, 36, 20, 4, 29. Resulta sang 6-4-2, 30, 15, 36, 20, 4 kag 29. Saylo kita. 649 kita. Ang jackpot mo dako-dako na. 119,6,735. Resulta in any order. 1, 26, 10, 17, 32, 15. Resulta sang 649, 1, 26, 10, 17, 32 kag 15. Saylo kita. Sa 658 ba? O kadako-dako sang jackpot. 250,874. Resulta in any order. 6, 14, 28, 27, 2, 18. Resulta sang 658 size 14, 28, 27, 2 kag 18. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Jerome Lipana, good morning. Kay Erwin De Catoria Gonzales, good morning. Ga-monitor lang sa Coco Eatery sa Maaw Public Market. Ariho, may ipamangkot lang ako sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat na. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dire kita. LGU Bacolod may pundo na para sa ladirais nga paghatag sang cash incentive sa Bacolod Centenarian. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor Archie Baribar nga mayara na sang pondo nga ginpain ang LGU sa Bacolod City nga nalakip sa 2022 proposed sa budget para sa pagpatuman sang ordinansa nga iya sini nga gin-author ang sa Ladirais nga paghatag sang cash incentive sa mga Bacolod Centenarians. Kung madumduman, Action Fred, year 2019 pa sang ginaprubahan sang sangguniang panglungsod ang ini nga ordinansa ni Baribar pero wala ini mapatuman bangod wala na painan sang pondo. Sa idalam sang ordinance, Action Fred, ang 80 years old nga senior citizen ang makabaton sang 10,000 pesos, dugang 10,000 pesos sa pag-edad 90 years old, hagdugang 80,000 pesos sa pag-edad sang 100 years old. Pero ginpathag ni Baribar nga bangod sa limitado nga pondo, mayara sang ginbalay nga implementing rules and regulations sa hag nasa dito, Action Fred, nga pagatagan sang prioridad ang mga senior citizen nga social pensioners o kung wala sang GSIS o kung SSS, indigent, bedridden, kag PWD. I was assured by our city budget officer and by the Honorable Mayor nga ang aton ordinansa sa Ladirais mapandingan na nga bilog, no? Bilog for the first 3 years nga wala ini siya mabutangan sa kwarta, ibutangan sa isa lang ka instance. Nabatian si Bacolod City Councilor Archie Baribar. Santon Plus Goldback Action. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Kay Atiya Kim, good morning. Kay Nimpa Ibanez dira sa Barangay Tangob, taga Tangob, good morning. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Aga pa siyang banwa, mabuhay
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pinggan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Kay Philip isulat sa Buen Retiro, Talisay. Ba si Elizabeth Malaka Gamala siya. Good morning, Elizabeth. Kay Yasmin Roldan Rabilio. Good morning man. Kay Robert Roma. Diri kita. 8 ka sugarol no, nadakpan sa pabulang sa 4 ka lugar sa probinsya. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, ako pining 8 ka mga sugarol matapos magpatigayon sang bulang sa nagligad nga pista minatay sa 4 ka lugar sa probinsya. Nagkaladakpan sa dayti di mahigugmaon 53 anyos, Ruel Rujas 35 anyos, kag Danima Barbas 31 anyos, tanan nagapuyo sa Purok Santa Maria, Barangay Himugaan, Syudad Sang Sagaya. Wala man makapalagyo sanday Michael Francisco 20 anyos, nagapuyo sa Barangay Hagimet, kag Radolfo Dumago, 39 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Sagang Banwa Sang La Castiliana. Dakop man sanday Ilmo Vitar, 31 anyos, nagapuyo sa Barangay Kaduhaan, kag Ronel Bantilio, 25 anyos, nagapuyo sa Barangay Burgos, tanan taga Syudad Sang Cadiz. Yaraman karon sa kustodiya sang PNP si Zaldi Sithar, 40 anyos, taga Barangay Manlucaok, Syudad Sang Sipalay. Ang mga ini-action Fred nadakpan sa akto, nagabulang kag na-recover sa ila ang mga manok, bulang kag kwarta nga pusta. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41.
Kay Arman Regalado sang Isabela, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name ng amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ako nagdamog ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan
matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our Time las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, kita sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51. This content is brought Evergreen Air
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon na Fred, arestado ning 43 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sang armas kagabi sa Purok 1, Barangay Kaliling sa Banwasang Kawayan. Siya ang naging kilala kay Alberto Gallarde alias Alog, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Berneso, si Gallarde ang ginaligar nag-iskandalo aksyon na kag nagmakoy ginaligar nga kastigo pa sina ang sininga asawa kag gintayaan sang armas. No, sa pag-responder sa mga kapulisan, tigayon man nga na-aresto ini si Gallarde kag na-recover sa iya ang isa ka unit sang homemade shotgun o kung sulpak. Si Gallarde ang preso karon aksyon na Fred sa custodial facility sa Banwasang Kawayan kag nagapangatubang isang kaso violation sang RA 10591 o kung paghupot sang illegal nga armas. Samtang sa area naman sang Takuling, gina-aresto man ining si Valentino de la Cruz, 26 anyos, isa ka pentor kag sa diin ini siya ang ginadakop matapos nakuhaan sang illegal nga droga kagabi sa area sang Takuling. Report sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na kay Rimar Biranyo Lingoste. Good morning. Nagamonitor siya sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ana Sinuroda, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaagahon. Kay Donald Cabasa, good morning. Subong man kay Dante Makilan. Dira kay Elvira Hilugo, morning. Nagamonitor siya sa Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kaagahon. Ano ni natabo sa si Presidente Duterte ko nung atat pa nga magpapili sa 2022. Inakon, basihan aton ang report ni Bato, Senador Bato de la Rosa. Inakulbaan si Bato, lagan ka Presidente. Kung abi maglagan si Presidente Rodrigo Duterte, mano siya? Paiway siya, hindi man pwede kadlagan si Presidente Duterte. Presidente, mabisi lang siya. Ara naman na si Bongo. Basi kung magbinunggo, anay na sila. Porte, grabe. Ang eleksyon, si Bongbong Marcos, ginapa. Anong natabo sa mga pila naton ka mga kautur? Ang ginapa-disqualify nila ang COC ni Bongbong Marcos. Nga man, tugti nga magpapili. Sa demokrasya nga pungsod, pili kamo. Kung hindi kamo magbutar siya, kung hindi lang, may pilian ang aton sini mga kauturan. Porte, no? Ang pinili ay sa tuig 2022, baka mga baskog sa magapapili sa pagka-presidente namin niya. Amo ni nga tuig nga daw damo gawa, ang aton pilian, hindi pa kabus na, nga may pilian kamo, kung sino ang luyag ninyo nga ibutang mabulos kay Presidente Rodrigo Duterte. Kay Jeneline Banduha, good morning man. Dira kay Labayen Eduardo Jr., good morning kuno sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company,
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.